Sa number 3, Chinese national kag 8 ka iban pa ginaresto sa Hinobaan bangud sang illegal mining. Gindakop sa katapos ng criminal investigation and detection group po ng partner agency sa ilalim sang Oplan Kalikasan ang 8 ka mga Pinoy kag isa ka Chinese national bangod sang illegal mining sa Zone 10, Barangay Bacuyangan, Banwa sa Hinobaan sa Negros Occidental. Nakumpiskar sa lugar ang mga heavy equipment lakip na ang duha ka mga backhoes, 3 ka 10-wheeler dump trucks, vibrating screen machine, duha ka box nga may unod nga mga botelya sang mercury kag isa ka automatic generator set control panel. Tanan nagabalor sa 17.5 million pesos. Base sa report, may na-recover man nga 52 ka balas ang caliber 5.56mm, 23 ka balas ang caliber 45 kag isa ka firearm case kag isa ka Toyota Hilux nga salakyan. Ginpatigan ng operasyon bangod sa reklamo nga may yara isang hindi otorisado nga pagkuha sang mineral resources sa lugar. Sunday, Negros Occidental Governor Eugenio Lacson kag Hinobaan Mayor Daf Anthony Reliquias sa separado nga statements ang nagapanindugan nga sa gihapon nagapamatok sila sa illegal mining. Suno kay Lacson, nagapapili ng probinsya nga malig-on sa ilasaad nga pangapinan ang dunang manggad kag istrikto nga masunod ang mga environmental laws kag regulatory processes nga wala sang may ginapili. Samtang nagpaathag si Mayor Reliquias nga matapos makabaton siyang reklamo gikan sa mga mangunguma, sila ang gilayon nga nagpatigayon sing investigasyon. Sa nakumpirmar na ang initial findings, ila inigin endorse sa PEMO kag nag-coordinate sa mga national regulatory kag law enforcement agencies lakip ng Mines and Geosciences Bureau kag Department of Environment and Natural Resources.